Mabuso masobra naman 17,000 examinees ang dagsa sa mga campus sa West Visayas State University para magkuha sa admission exam. Si Kim Salinas, nakatutok. Ini ang sitwasyon sa guwasang West Visayas State University sa Luna Street, La Paz, Iloilo City kahapon. Tuman kalawang apila, kadungan sa gitpatigayon nga admission exam. Masobra 10,000 ang nagkuha sa exam sa main campus, samtang masobra 7,000 ang nagkuha sa anom ka satellite campuses. Mas manubo ini sa halos 21,000 nga nagkuha sa naglikan niya tuig. Si Juliana nga taga Bago City, Negros Occidental, ginpili gid ang universidad bangod sa kalidad sa edukasyon. Home of the top-notchers, getting kabalog ko nga very quality getting education din sa West Visayas. Wala naman nalingkang si Amelerina sa ang bugasong antike sa init sang tiyempo sa pagpili sa handom sini nga universidad. Digyan ako course nung syempre daw dream school kumantanan. Talalopang doon nga may pila man kaginikanan nga nagpakita pa sa suporta sa ilang mga kabataan nga nagkuha sang exam. Isa na diri si Ralyn nga naghalin las 3 kaagahon sa Capiz para sigurado nga hindi malate. Kay nagkaniat mo ko sang eskwela nga taga-amon man sir nga dari man ka eskwela nga libre ka gano pa nami magtundo ulas. Ginpreparahan naman sang bata ni Rona sang Victoria City, Negros Occidental ang exam kahapon. Siyempre sir, basta na taga West, the best kuno sir mo. That's why ang bata ko gusto gid sa West. Sa masobra 10,000 nga nagkuha sa main campus, 1,300 dugtong 1,500 lang ang kuhaon diri. Masunod niya face ang mga aptitude test nga natala na sa una nga semana sang Abril. Mas ginhugot na sa karon ang proseso sa pag-obra sang examination test kasunod sang isyu sa ginaligar, leakage nga natabo sang nagligat niya tuig. Namon much more so this year. So we have the guidelines, we have set the processes and can go through Gitnamon from the development, construction of items at the disposal. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.